sa aksyon! Philippine Standard Time alas 6:13 kagkaron sa litalinasang mga balita lokal. Gin-dismiss sa kongin kakas sa serbisyong anom ka mga pulis ngimbolbado sa checkpoint sa may barangay crossing Magalion Moises Padilla sa Desyembre 19 tuig 2017 nga nagresulta sa pagka-aresto ni Vice Mayor Elia Garcia Yulo kag sang iya barang si Felix Yulo III bangod sa ginaligar paghupot sa armas tothang droga kag eksplosibo. Ini ang basiman sa duha ka pahinang mando sa National Police Commission o NAPOLCOM nga pirmado ni DILG Secretary kag NAPOLCOM Chair Eduardo Anyo kag tatlo ka mga commissioners na petsahan Oktubre 21 tuig 2020. Ginkilalang mga respondents nga sanday Police Senior Inspector Alan Relo, SPO1 Ricardo Dingkong Jr., PO2 Nobel Perante, PO2 Felix Pesales Jr., PO1 Michael Mundido, PO1 Darrell Dormido. Nasaan sa mando nga culpable kon guilty ang anam ka police bangod sa grave misconduct at grave irregularities in the performance of duty. Kakulang sang kooperasyon sang publiko ang isa sa ginalantaw nga rason ni Governor Bong Lacson kun nga nagapadayon ng pagdamo sa aktibong mga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Sunod sa gobernador, liwat naman nga nagbalik ang sunod-sunod nga pagsaka sa kadumuon sang COVID-19 active cases. Dugang pa sang gobernador nga sang siya ang magpauli sa syudad sang San Carlos, may mga lugar siya nga nalabayan sa nabukid nga kabaranggayan nga may mga tawo nga wala nagasuksok sang face mask. Bangod sinina talana nga mag-issue sang memorandum ang gobernador address sa mga lugar nga may madaw nga kaso sang COVID-19 agud ipatuman ang mas istrikto nga health kag safety protocol. Ginkalipay ni Governor Bong Lacson nga mataaman nga pagsanyog sang COVID-19 vaccination compliance sa Negros Occidental. Suno kay Lacson, dakong nabulig sang memorandum order nga gini-issue sang Hunyo 15 tuig 2021 angot sa mga pagsulundan sa COVID-19 vaccination rollout sa mga LGUs. Apang ginklaro ni Lacson ni kinahanglan pa ang mas plastado kag mas madasig nga vaccination. Iniagod malabot man ang ginatarget nga 70% sa populasyon sa probinsya nga mabakunahan kontra COVID-19. Sa karon suno kay Lacson, unahon na yung panagtag sa mga LGUs ang nabilin nga Sinovac vaccines antes nga gamiton ang Pfizer. Ginpahagman sang gobernador nga ginpasalig sang gobyerno nasyonal nga mas madamo nga bakuna ang magabot sa probinsya sa bulan sang Agosto subong nga tuig. Nagpagabay na si Congressman Greg Gasataya kay Bacolod City Police Office Director Colonel Manuel Placido nga imbestigahan ang pagkawat sang taklob sang manhole sa tubang sang Robinson's Mall sa Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Suno kay Gasataya, may nakuha ini nga CCTV footage nga nagapakita nga alas 7:23 sang Lunes sa gabi sa natabo ang pagpangawat sang duha ka mga persona. Makita sa CCTV footage nga ang ginkawat nga steel cover ang ginsakay sa tricycle padulong sa norte nga direksyon. Ginpahayag naman ni DPWH Bacolod District Engineer Jaime Havillana ang ginkawat nga steel cover ang hindi iya ka DPWH kundi iya ka PLDT. Martes ang aga sang ginilisan sa PLDT ang ginkawat nga steel cover. Samtang nagpangabay naman ang DPWH sa kapulisan nga mag-roving sa mga area para malikawan ang ukon nga liwat nga matabo ang insidente. Padayon nga nagapanugyan ang otoridad sa mga junk shop nga hindi pagbaklon ang ginkawat nga steel cover. Kapangabay sa inyo mapaluap naman ang pulis naton kung pwede sa manadang area maditer bala basi sa sunod nga gabi basi mo o naman bala sa mga tao mga nasa kagabihon na ga-operate no? Tungkod bala sa kapila doon no. Ang gawain sang pagpahayag ni DPWH Bacolod District Engineer Jaime Havillana. Sa iban nga balita lokal, nakabaro ng Comelec Bacolod sa duha ka mga pangabay nga magbatigayon sa satellite registration na ginpan Elections Officer Attorney Katina Trinio Canya nagsapol ni kahapon nga adlaw Lunes supod sa SK Federation President Ayesha Joy Villaflor nga nagpangabay sila tatatapan sa satellite registration para sa mga pamatanon. Suno kay Kanya nga iya ginpalayag kay Villaflor ang mga requirements antes magpatigayon sa mga aktibidad. Lakip na diri nga COVID-19 free ang lugar sa tinalikdan nga 14 kadlaw aprobado sa emergency
Emergency Operations Center kag Provincial Election Supervisor. Suno kay kanya nga nagpadala man sang pangabay para sa satellite registration ang barangay Alangilan nga wala sang kaso sang COVID-19 sa tinalikdan nga 8 kadlaw. Pero suno kay kanya ila pagahulaton sa masunod nga mga inadlaw kun bala mapabilin sang barangay Alangilan ang COVID-19 free nga estado kag kun maprobahan ini sang EOC kag Provincial Election Supervisor. Ginpahayag ni Bacolod City Police Office Director Colonel Manuel Placido nga hindi sila mag-unta tubtub nga mahatagan sang hustisya ang mga biktima sang pagpangluthang sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Placido, padayon niya ginapanumdum sa mga station commanders subong man sa mga investigador nga himuon ang tanan agud masulbar ang kaso kag hindi pagpawalaan sa piyag sa mga aligasyon nga ang mga biktima ang imbulbado sa illegal nga bulwaton. Dugang pa ni Placido sa pihak karaga kakulang sila sa mga personnel. Bangod nagpadala sa mga sobra 50 ka pulis nga nag-augment sa checkpoint sa syudad kag probinsya sa Iloilo, padayon ang Police Visibility Patrol sa syudad. Suno kay Placido, hindi lang man sa syudad sa Bacolod nagakatabo ang kaangay nga krimen, kag hindi man mapunggan sang kapulisan nga magkit-anay o kung pangitaon sang sospetsado ang biktima kung tuyo gid sini nga magpatay. Sa karon, ginahimo nilang tanan agad mapabili ng peace and order sa syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa DefensorNo Action Radio Philippine Standard Time, KBC Plus mga kaksyon, vitamin C balang ginapangita mo mag KBC Plus. Pagkatapos, gid lamang sinigil.
Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa may mga fatty liver mag DTX sa 500 DTX Nagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Malapit na sa 100% kinabakunahan kontra COVID-19 ang mga health workers na yara sa priority areas sa Pilipinas. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe na yara na sa 97% o kung 1.5 billion ang nabakunahan. Sa records ng DOH, yara sa 1.6 million healthcare suno kay kabutahi ni nga numero news kag pamilya sa mga medical professionals nga ginlakip man sa A1 group lakip sa mga focus areas sang pungsod ang Metro Manila, Metro Cebu, Metro Davao, Bulacan, Cavite, Pampanga, Laguna, Batangas, kag Rizal. Samtang nagapakita man sa reports ng DOH nga 2 million ang mga senior citizens ang nabakunan kontra COVID-19, 2.1 million ang may comorbidities, masobra sa 500,000 ang essential workers, kag masobra naman sa 76,000 ang mga indigent. Ginpahayag sa isa ka infectious disease expert nga mabudlay kung himuon mandatory sa publiko ang pagbakuna sa COVID-19 vaccine kasunod ang available nga mga bakuna na napaidalong pa sa emergency use authorization o kung EUA. Suno kay Dr. Edsel Salvania, ang Health Department Advisor, bilang doktor, ginaswestyon sini nga ipahangop sa tawo kung ano ang importansya sa pagpabakuna kag hindi lamang o kunya hindi lamang maghatag proteksyon sa nag-avail sini kundi sa iban pang nga tawo. Una dirigin pa andaman ni Presidente Rodrigo Duterte nga arestuhon ang mga persona nga magpamalibad nga magpabakuna batok sa COVID-19. Samtang nagpahanumdum naman ang Philippine National Police sa kapulisan nga ipatuman ang maximum tolerance kag likawan nga ipatuman ang penalidad batok sa mga nagabayolar sang mandatory nga pagsuksok sang face shield. Ini ang gin-issue nga palayag ni PNP Chief General Guillermo Salazar matapos ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin nga mandatory ang pagsuksok sang face shield base man sa panugyan sa mga eksperto. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag ni Salazar nga nagapangabay ni sa publiko nga respetuhon kag sundon ang mando sang presidente bangod iningi ang paraman sa safety sang tanan matapos nga nadugangan ang numero sang Delta variant sa Pilipinas. Ginpahayag sang PNP chief nga base man sa mga eksperto hindi lahog-lahog ang ining variant kag kinahanglan ang doble nga paghalong. Nagpanumduman si Salazar sa PNP officers nga stricto man nga magsunod sa pagsuksok sang face shield. Ginpahayag sang think tank nga kalabanan sa Asian countries mahimo malabot ang herd immunity. Nakip na ang mahilway sa mas makalalaton nga Delta variant sang COVID-19 sa masunod nga tuig. Magluwas sa Pilipinas kag Vietnam nga ang mass vaccination nabilin ikumparar sa mga kaiping nga pungsod. Sa report agod sa vaccination rates in emerging Asia nga nakapost sa ila website, ginpahayag sa United Kingdom-based Pantheon Macroeconomics nga ang herd immunity mahimo malabot kun 85% sa populasyon ang mabukunahan. Lagip na ang paghatag sang konsiderasyon sa Delta variant nga na-detect una sa pungsod India sa bulan sa Pebrero. Ginalantaw nga malabutan pa sang 2023 ang herd immunity sa Pilipinas. Sa records ng Department of Health tugtog Hunyo 20, naglabot na sa 8,407,342 doses ang nabakuna. Sa balita, nasa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Nagabalik-balik pa lang yung mga hilanat.
adlaw Martes, Hunyo 22 sa tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!